Mayong hapon, yaring nagapanguna nga balita. Caravan for Lenny, ginpatigayon sa Iloilo City, madamo sa mga Ilonggo ang nagpakita sang suporta kay Presidential Aspirant VP Leni Robredo. Duha ka adlaw nga magalibot sa syudad kag probinsya sang Iloilo si Presidential Aspirant kag karon Vice President Leni Robredo. Tinutuyo sini makuha ang pulso sang mga Ilonggo ilabi na ang nagkalain-lain nga sektor umpisa subong Disyembre 3 tubtob 4. Kaangay sa aktibidad sa iban nga lugar. May caravan for Leni, mismo ang convoy ni Robredo ang naglibot sa syudad. Ang rota sang caravan ang nagumpisa sa San Agustin Church Diversion Road, naglabay sa SM City Overpass, Haro Big Market, Haro Belfry, La Paz Plaza Tennis Court, La Paz Public Market, Amigo Plaza Hotel, padulong sa Iloilo City Hall. Buwas nga adlaw Disyembre 4, magapatigayon man sang Ride with Leni. Si VP Leni ang magaupod man sa iya mga supporter sa pagbisikleta sa Iloilo River Esplanade 1 Extension. Ang pagtipon sa mga magabuylog sa aktibidad magaumpisa alas 5:45 sa aga, kag mag-ride out alas 6:15 sa aga. Magluwas diri, may mga aktibidad man kaangay sang pulong-pulong upod sa transport, vendors kag kabataan si Leni. Magapakigkita man ini sa business leaders para istoryahan ang pagbangon sa ekonomiya bangod sang pandemya. Ang dugang nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Lavela Patrol. Ako si Divine Saint.